Sa banwa sang Pavia, Iloilo, menor de edad patay matapos nalumos sa buho nga may tubig. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Maselebrar pa kuntani sang iya ika-13 nga kaadlawan sa madason nga bulan si Angel Marie Bello. Apang indi na ini matabo bangod ginbawian ini sang kabuhi kahapon. Nagpadulong ini sa boundary sang Barangay Balabag kag Pandak, Pavia, kaupod ang mga abyan, apang aksidente nga nalumos sang naglumpat sa buho nga may tubig. Amo na lang ang kasubo nga nabatyagan sang iya iloy, ilabi na nga antes ang trahedya, may ginhingyo pa si Angel Marie sa iya. Pamaklan ko sa gapon, ma'am, mga vitamins niya, kag panakot sa spaghetti, naamat-amat ko nabakal, hinuganda ko sa iya. Ang tiya sang biktima indi man makapati sa malain nga gindangatan sang iya hinablos. Siyempre, hindi namon mabaton eh. Hindi pa kani kami magpati kay wala man na siya, ma'am, ga ano, ma'am, oh, na ano kami nga gulpi lang siya nag-amo to. Wala kay bal-an niya man nga amo na nga lugar, doon kadelikado. Sa imbestigasyon sang Pavia Police, lunsay mga minor de edad ang pito ka mga kaupdanan sang biktima nga nagpadulong sa lugar. Ginapahayag, madalom ang tubig sa buho nga ginkutkot sadto sang backhoe. Pag-abot nila didto, ginhambalan nila na ang biktima nga indi ka anay magkuan, maglumpat. So, pagkuan niya, naglumpat siya, ti sumarurot siya dayon. Kasi usual talaga na may naglalaro dyan minsan. So, mga around 1:30, kakain na kami noon, na late kasing lunch. May tumatawag na sa amin ng tulong. Gintuyo pa nga masalbar ang biktima, apang nangin mabudlay ang pagkuha sa iya. Gintestingan ko sa halom nga diri na hasta. Kay galubong gid ko, ma'am. Kay way ko ginpadayon. Ti kay basi ako na masunod bala. Yawa pa kami pangita siya. Nadugayan, na ano, uli lang sa ano, kita, pagkita namo na ano, sa bla, na ano, sa tail ko. Bangod sa natabo, hingyo sang pamilya Bello sa tag-iya sang lote kag sa mga natungdan. Sa lugar nga natabuan ang akon bata, kay sunod akon paghibalo, tani ginbatangan man nila boundary nga ina nga lugar delikado, hindi pwede kadtuan man mo. Kay siling nila, way man kuno sang signboard. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.